Sa number 7, nagtambag sa inaway patay matapos mabungan. Suspect, arestado. Sa hot pursuit operation Lunes nga adlaw, nadakpan sa Moises Padilla PNP ang suspect nga nagbuno sa isa ka lalaki. Rason sang iya kamatayon sa sitio Buringot, Barangay Ojong sa Banwa sa Moises Padilla sadtong Domingo. Ginkilala na dakpan kay alias Dan, nagaobra sa kampo kag residente sa Barangay Kamandag sa Banwa sang La Castellana. Samtang ang biktima amo si alias Randy, 28 anyos, taga Barangay Ojong. Nakaangkon siya sa buno sa natuong nga ilok kag dughan. Nagwa sa investigasyon nga nag-abot ang hubog nga suspect upod ang tatlo niya ka mga abyan kag nagpanghangkat sang inaway. May isa ka residente nga nagwa kag nagpakalma sa suspect apang sa baylo siya ang ginsumbag. Pagkakita sang biktima nga nagatindog sa waiting shed, nagtambag ini kag ginbuno sang suspect. Ginsiling ni Police Major Ryan Villasario, ang hepe sa Moises Padilla PNP, kahulugbon ang motibo sa insidente. Para sa waiting shed ng ato na biktima, while ga tindog ni sa, tapos ang si niya aton suspect, together sa tatlo siya nga upod, no? Gano'n siya hubog na niya, hubog na niya ang tatlo ni, dito, singgitan niya ang aton suspect nga inaway, no? So may arap pag isa aksidente nito na naga-try to pacify, no? But pag-pacify ginsumbag niya ang isa to ka, amo to dayon ang aton biktima pulso man, man try man to pacify sang pag-sumbagana ito pag inaway nila sang nag-intervene to tani. Amo to dayon ginbuno niya ni si ang aton na biktima nga si Randy, no?